The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to Nicodemus, "No one has gone up to heaven except the one who has come down from heaven, the Son of Man. And just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up, so that everyone who believes in him may have life eternal. For God so loved the world that he gave his only Son, so he who believes in him might not perish, but might have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Aton gin tugyan sa ang Dios Gugma Community Lapas Chapter ang September 14 nga fiesta sang Exaltation of the Cross para sila ang ang lead group para masimba sing nagakaigo kag takus ang Santa Cruz, ang kahoy sang krus nga amo ang ginhalinan sang aton kaluwasan. Suno kay Bishop Fulton Sheen, may apat ka elemento nga nagdala sing kalaglagan sa kalibutan. Kagina mabasahan sa Book of Genesis, una ang bugalon nga Eva, sunod ang malalison nga Adan, sunod ang kahoy nga ginadumilian sa tunga sang hardin, Garden of Eden. Kagang ikapat amo ang bunga sang kahoy nga nagdala sang kamatayon. Hindi ninyo pagkauna, hindi ninyo pagtanduga. Hindi pagkauna ang basang panulaya tandog. Ninyo pagkauna. Pero ginbaliskad ini, gin-redeem, so to say, sang aton Ginoo, kag ang kalaglagan na himo nga kaluwasan, kag may apat man ka elemento para maluwas ang katawhan. Ang mapainubuson nga Eva, nga amo si Maria, "I am the handmaid of the Lord, be done to me according to thy word." Ang masinulundon nga Adan, second Adam, nga mo nga aton Ginoong Jesucristo, nga ang iyapagsunod sa kabubuton sang Dios nga Amay, "Not my will but your will be done," nagdala sa iya sa kamatayon, kagkamatayon gid sa cross, para sa aton kaluwasan. Ang ikatatlo nga elemento amo ang kahoy, nga wala ginadumilian, kundi ginasimba ang kahoy sang krus. Kagang ikap at ang bunga sang kahoy sang krus nga amo ang Eucharistia, nga kung sinong magkaon sang akon unod, maginom sang akon dugo, kay bunga na, fruit ina sang Calvary, sang cross, may kabuhi nga wala sing katapusan. So hindi kamatayon ang iadala, kundi kabuhi. That's why sa kada misa kinanglan may cross, kay amo ina ang kahoy, amo ining bunga, Eucharistia. Kay wala Eucharistia, kung wala kahoy, kung wala siya nalansang sa krus. So, apat, mapainubuson nga Eva, masinulundon nga Adan, makaluluwas nga kahoy sang krus, kag ang bunga sang kahoy sang krus nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Apat dapat dira sa kabuhi sang tawo para maluwas siya. Debosyon sa mahal nga Birhen. Pagtuo sa anak, and therefore pagtuo sa tudtod nga Dios, Amay, Anak, Espiritu Santo. Pagpasan sang krus adlaw-adlaw kay sumulunod kita ni Kristo.
kag pagbaton sa mga sakramentos, bunyag, kag Eucharistia, confession kag kasal, suno sa kondisyon sang kabuhi. Kun isa ikaw ka Katoliko, wala ka sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria, mabudlayan ikaw sa imo pagpanglakaton, padulong sa holiness. Isa ka Katoliko, wala ka nagasimba kay Kristo. Isa ka Katoliko, wala ka nagatahas, wala ka nagasunod sa way of the cross. Kaya mong way sang kaluwasan. Isa ka Katoliko, pero wala ikaw makabaton sa mga sakramentos. Mabudlay magluwas sa imo. Bisan pa nga nagahigugma ka sa imo sigkatao, pero may kulang kay suno sa plano sang Dios. Ining apat ara gid bilang elemento, essential elements sang aton salvation. Gani ang cross among simbolo sang aton pagtuo. Kaginhulam ko ang kay David Pawson nga idea, which is also a Catholic theology, para sa aton CROSS. Kag ako na nina sermon, C stands for conquest of Satan. Kay ang cross simbolo sang pagdaug sang Dios sa gahom sang panulay, sala kag kamatayon. Gani gin daug niya, gin conquer niya si Satan. R represents for reconciliation. Paagi sa cross, napahauli ang tawo sa Dios. Mediation sang cross. Ara da sa 2 Corinthians, nagsiling, all this is from God, who through Christ reconciled us to Himself and gave us the ministry of reconciliation. That is, in Christ, God was reconciling the world to Himself. O, which means offering or oblation, peace offering, sin offering, burnt offering, thank you offering, first fruits offering. Amo ina mga offerings sa Old Testament. Pero pag-abot ni Kristo, ginisa niya na lang, misa. That's why sa misa, may peace offering, may sin offering, may thank you offering, kag may first fruits offering. Gani kung birthday mo, misa. Kung patay, misa. Kung kasal, misa. May kalamidad, misa. Kay hindi na separado ang mga offerings, kundi sa isa na lang kamisa, tanan sa kopya. That's why iban sa inyo, diga birthday, thank you. Iban ka misa patay, o sa kopya man na. Iban ka pangayo pagid, iban pangayo patawad. S, substitution. Ginswap niya ang places. Ako dira, ako na natani, galing siya ang nagbulo sa akon. Gin-substitute niya. Ako ang ma-penalize. Ako ang penahan. Pero siya mabulos. Sunod, another S, satisfaction. Butang balon, bayaran mo ang damage sang imo sala. Pero hindi ko mabayaran tingob, hindi ko mabayaran lubos, kompleto, kundi siya. Siya ang mabayad, siya ang masatisfy sang akon balayran nga sala. CROSS, conquest of Satan, reconciliation to God. O, offering. S, substitution. And another S, satisfaction or payment of our debt due to sins, and who fulfilled our obligations. Ang Dios Gugma Community chapter sa lapas, of course, ginabendisyonan na to ng ilang leader, senior formator si Andrea Martinez, ang ilang mga formator si Mary Jane Sevilla and Ronel Antenor, and they have also the barangay leaders Remia Pableo and Mayfi Gumabong. Amunitan ang ginapangayo ko sa kada asosasyon,
kung may inyo ka mga short history kag data. Kay kung inyo piyesta, mapangamuyuan. Pero kung wala ka mo records dira sa aton parokya, madula ka mo sa pila kaadlaw, meaning, wala ka mo records, madula lang ang inyo community. Wala. Pero kung may records ka mo dira, mabalikan. Ngunit tani, ginapangayo ko. Pareho sini. Pareho sini. Activities nila, anniversary, every second week of December, kay December 15, 2010, nila sila gintukod sa lapas. So, ikapila na nila. 10, 21, 11 years. 11th anniversary or 10th anniversary, so boom. Okay, nag-start sila 44 members, seminar, subong, mga 1,000 na sila. Ang ilang members, lapas chapter lang na. Ang Archdiocesan International, mga 50,000 na sila. 50,000 ang Diyos Gugma members. Of course, ang ilang leaders, si Brad Edwin Daulo, kag bago lang naglipas ang ilang spiritual director, si Father Camacho, kag gina-propose pa nila ang mabulos kay Father Camacho nga spiritual director. Diri sa labas ang ilang monthly activities, may New Life Seminar, kag may Precious Time with the Lord every last Friday of the month. Weekly nila, every Wednesday, kita ko na da sila 2 p.m. nga pangamuyo. Weekly na. Tapos may mga cell group, mother cell, baby cell. Ang ila daily prayers ang members diri sa lapas. Prayer warrior every 10 a.m. Thursday and Sunday. Faithful na sila. Of course, daily mass, ara sila. And then Holy Rosary. Kita ko na Diyos gugma, sila gina. Kung nag-rosary kita May, June, July, August, September, ara sila, wadlaw-adlaw. Ara da. Ako na sang una galid pero matamat ko na nga gina-interest sa ila. So naga-join lang ako sa ila pero sila nang nagalid. Ulan init. Bisan magbagyo kagabaha da. Gambal na ko hindi na pauli mamalasakit ka mo. Ma-rosary sila. Wala ko sila ginapa wala akong nag-discriminate sa iban. Okay? Ang akon pamangkot, nga amo nakataas ang ila commitment. Lord, nga amo nakataas ang ila commitment sa imo. Ano ang gift nila iya? Hindi nga kahisaan, kundi sundon. Kaangay sang gifts ni Mary, wait, taga nahisa, kundi sundon naton. Then may mga Bible service. 950 na sila kabilog. Humble beginning sila. Pero ang ila sikreto, luwas sa ila pang pangamuyo, klaro ang ila formation process. So hindi lang siya activity, hindi lang siya social apostolate, hindi lang siya prayer, kundi supported sang regular formation. Kaya ang pagkakatoliko, hindi lang prayer, formation. Gina-form kita after Christ. So kung wala ka sang formation school, budlayan ka gid bilang katoliko. Mati-mati ka lang sa radio, kagano, pero wala sang formation, wala sang director, wala sang katanaw sa imo kundi ka nga stage, budlayan ka. I think isa ini sa mga sikreto nga ang kabakod, kay may available formation. Simple formation of the soul. O halimbawa, nagasunod sila sa stages, purgative, illuminative, unitive stages. O amo na naging man, amo na ang common nga proseso sang spirituality. Nag-start ka sa purgative, sala. Inapurga ka sa sala. Then mapurga ka gani, ma-enlighten imo mind kati kung mapurga ka bala sa imo nga ano dara, sa imo no, di ko nami man imo pananawan, pero kung may ara ka da nga kung ano da sa imo chan, kundi ga
sakit man ulo mo, hindi man nami disposition mo, amo man sa soul, purgahon siya, kag mapurgani siya, makita iya, may wisdom siya, kita iya, kay wala na siya selfishness, na-reduce na iya selfishness, illuminative, develop sila dahil sang virtues. Pagkatapos illuminative, unitive stage, hindi pagin man perfect diri, dito yung unitive na sa langit. Kag tanawan ninyo ang ilang mga formation, remarkable, tambal na la. Ining proseso, maagi siya sa purgative, illuminative process, unitive process, pero may seven perfections nga ginahandom, madala sa seven perfections. Intimacy with the Lord, meaning prayer na, conversation. Growing in love with one another, o ga-support sila sa isa-isa. Sharing Jesus with others, that's why may New Life seminar sila. Serving the community. Subong ka ding adlaw siguro daw, ma-feeding sila dira sa jail. Simple, wala tanto sila nga resources, gaamutay. Giving and receiving support, okay, resources nila sa ilang evangelization. At the same time, mga pigado, kag kinanglan, ginabuligan nila. Raising up new leaders, so there's no success if there's no successor. Kag amunang technique nila. And then deepening our Catholic identity. Katoliko nga katoliko, wala ginakahuya ang pagkakatoliko, ginapanindugan sa pangamuyo. Katoliko nga katoliko. Catholic identity. Subong mga schools, nga Catholic schools, daw hindi Catholic. Daw hindi Catholic. Lain-lain nila nasuportahan nga mga ideology. Pero ini, Catholic identity, based sa katekism. Kapamati ko sa radio, sa radio station nga nag 10:53 na, mati ko mga testimonies. And then, mga personal commitment nila, prayer, fasting, almsgiving. Di wala man isang bag-o kay Jesus man eh. Pero na-identify nila kag ginapangabuhi. Humility, obedience, witnessing, study. Oh, may study sila. Devotion to the Blessed Virgin Mary, o arang devotion. And sanctity in truth. Activities nila, maling anniversary, Lord's Day celebration, monthly na, may weekly sila, may leaders formation, general meeting, may daily program nila, DYDA, 1053 station, may TV program. Kag hindi hamak ang inagyan nila, tanan nga panghikay, tanan nga, hindi na magdaog, hindi na magano, hindi na mag-progress. Mga amo-amo na. Salom nila. May amo ng mga preaching nila, hindi man na yung solid theology, ang bagay ng iba. Pero salom nila. O, tanawan nyo. May Hong Kong na sila, may Singapore na, mga community. Hindi na naghalin. Nga amo na ka-strong. Hindi man na sila yung mga theologian. Hindi man gani na mga administrator gid gano tanawan yung mga members nila. But I think ang ila strength is in the formation. Committed sila kay may seminaryo sila so sa ato may seminaryo sila sa mga members. Kay mga members committed most of them. So I think amo ini ang isa sa mga sitwasyon nga maka-learn ang simbahan. Maka-learn ang simbahan. Mag-grow in faith. Formation. Formation. School. School of virtues. Of prayer. School of prayer. Kag-ara sila, may eskwelahan sila. Dugay-dugay, may grade 10, 11, 12 na nadira. Pero Catholic identity. Kagusto sa mga tao. Father, gusto namon dira Catholic identity. May mga scholars. So, ako mismo, to be with them, ma-feel mo ang holiness. Diri, mag-talk ako, simple people, nadala nilang pamilya, mag-seminar. Isa ka pamilya, isa ka clan, isa ka tribu. Tribu-tribu sila magdala. Isa. Hindi lang ang ila campaign to, sang una to, nakuha to sang member, kuha ng member, kuha naman to member. Ila ya subong approach, tribu, pamilya, ubos na.
Dugay naman nga technique, galinging kalimtan lang kay doon doon na. Kaya ato niya, massive mo. Maghimo kita, organize kita. Massive dayon na. Pero ini very simple. Small group. Pero solid. So, pagkatapos nila form, wala nila ginapabayan. Gina-follow up nila. Kung isa may mga asosasyon, damudamo sila sa primero. Pero, hindi nila pagpabayaan nila. Balaan mo kung pabayaan mo, nag-worst ang tao. Ang balaan ni Jesus. Niya, i-evangelize nyo, i-ano nyo ang tao, pagkantoon mo. Tapos, pagkantoon lang sa Diyos, pabayaan nyo. Ego ya, ma-realize, nag-worsen siya. Nag-hambog, nag-amo na. Now, learn from this. Ako nag-learn man. That's why gina-emulate sa exaltation of the cross. Of course, may mga kakulangan sila. Nakigan ko managani kong kaisa. Oy, kayuhan nyo da, gamitan nyo eksakto, dira, pamatyan nyo ang suga da, gano da, maghalin ka mo, pang balik nyo man ang mga siya da. Of course, nag-learn sila sa mga muha mo. Subong tinlo, kagunan mo dira. So, amo na, wala ako sang pinilian, kundi gina-highlight ko ang work of God sa ila. So, hindi gani ila. Is the action of God. Kadiri, natuisahan ko sa ila report, it's not the work. It's the work of God in them. Bisan ng ila history, wala sila. Nagamu kami sini, nagamu ni, nagamu kami sini, nagamu hindi. Ang ila di history, bendisyon sang Dios sa amon nga tiempo, ginbendisyonan kami sang Dios, nagamo sini sa kaluoy, sa grasya sang Dios. God-centered. Mag-describe sang self kita mo gid God-centered gid ya. Kisa may mga report nga wala Dios, imo lang ya hinimuan nya nagamo kami ni, mga muna, nagbabano kami, nagamo na. Ti ano na ya? Secular na ya. Ang naubrablas ang madarada. Amo kami sini, amo ni nga among niubra, napahimo kami sini, amo na. Ti secular na ya mo. Ti amo na yang metodo, wala kita ga-condenar. Pero sa simbahan, kina-identify mo, ano ang grasya sang Dios sa amon. Kag amo ining natabo, tungod sa amon isang grasya sang Dios. Wala. Basahon mo di, wala. Wala sang ano. Tanan, grasya sang Dios. Oh. Conversion, kag amo sini. Nag-start sa conversion sang isa ka tawo. Ang Dios gugma nag-start sa conversion sang tawo. Nag-expand siya. Kag ma-experience, mystical experience sa pag-abot ni Pope John Paul II World Youth Day. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Dito ang power naghalin. And then they committed nga evangelize, tell the world of his love. Tell the world of his love. Kadira nagbunga, school, media, kag along the way may difficulties, pero nakasurvive sila kag nagagrow. Pindisyonan ka mo sang Dios. Isa ka mo sa mga grupo na strength sang simbahan, bangod sang inyo commitment kag formation. Panibindisyonan ang mga leaders. Sa mga organisasyon, kinahanglan may formation, kag open sa formation. If there's a way, if there's a will, there's a way. Once nga wala formation, lipas lang na. Wala commitment, wala sang steadfastness nga ginatawag na sa aton faith. So Lord, bendisyon ni man kami, iban nga organisasyon, sining bendisyon mo sa Dios Gugma community. Kagbindisyon ni man ang mga ilang mga hilikuton. Bindisyon ni kami, amon mga ministries. Bindisyon ni amon parokya. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.